Welcome to Heart Stories with Kuya Bibo. Kawinor mayang hapon kag sa tanan nga mga tagpalamati sang Heart Stories. Welcome sa isa na naman ka sulat nga pagabasahon naton sa buong afternoon mga kawinor. My name is Kuya Bibo and welcome to Heart Stories. Sulat nga pagatagaan ta sang atensyon sa sining nga hapon ang naghalin kay Tess sang 3rd District, no? And but before that, kung kamo man, kawinner, may mga tag-sa-tag sa man ka mga heart stories nga gusto man ipautuwas, ka gusto man i-share diri sa atin yung program, hindi na magpangduha-duha pa, no? I-type nyo ina, kag i-send sa atin sining email sa dearheart1079@gmail.com. O hindi gani sa atin sining Facebook page, i-search lang ang Bibo Guapito, BIBOGUAPITO. Kag sa subong nga hapon ka winner, umpisan na ang pagbasa sang sulat sang aton sining letter sender. Ang sulat nagasiling, Kuya Bibo, maayong hapon sa imo. Kag sa inyo mga listeners, ako gali si Tess sang isa lang ka banwa diri sa 3rd District. May bana na kag mga sobra isa ka tuig pa lang kami nga kasal. Ang problema ko, Kuya Bibo, ang bana ko. Kag ang amon nga pag-upod sa mataga daw adlaw nga tanan. Uay kami sang kalinungan, Kuya Bibo, nga duha. Ang amon nga relasyon nagumpisa sa sunlog-sunlog lang, kuya. Kag daw kadasig lang sang tanan. Kag nagsulod kami ni Eric sa isa ka relasyon. Nubyuhanay lang kami siguro, Kuya Bibo, mga 6 ka bulan. Tapos, nag-live-in. Kag amo na to, kuya. Nagdesisyon na lang nga magpakasal sa mayor sang amon nga banwa. Kag nag-upod na kami bilang mag-asawa. Oo, dasig lang katama, Kuya Bibo, sang nagkalatabo sa amon. Daw instant coffee, no? Pagbubo mo sang ininit, kape na. Anyway, naka-joke pa ang aton sining letter sender. And basta daw wala man kami sang pagduwa-duha pa. Kag basta naman lang kami nga nagdesisyon nga mag-upod, kag suportado man ka amon mga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kag Kuya Bibo, sa kaluoy sang mahal nga Diyos, kag sa suporta man sang amon family. Nakapatigayon kami tamon dayon, tukod, amon sarili nga payag-payag. Kaysa amon, kami nag-estar nga lugar, kag sa balay kanday nanay, may utod na ako nga nagalumon nga daan. Gani, nagdesisyon kami iyaya ni Eric nga magtukod na lang sang kaugalingon namon nga gamay nga maistaran sa tupad nila ni nanay man. Okay man kay maski paano makadili-diskarte kami sang amon nga pagpangabuhi, Kuya Bibo. Kag makagiho kami nga kami-kami lang. Kay man, kabalo naman kita nga mabudlay nga daan kung magtililingob kami sa balay kanday nanay ko. Sa una, kuya, okay man ang amon nga pag-updanay bilang mag-asawa. Sadya man, may mga away-away. Siyempre, natural lang ina, pero hindi malala. Palasunggod ako, kuya, kag si Eric naman, palapatol. Amo na nga gabi na isay kami permi kag naga-inaway. Ano pa, dawa ay sang kalinungan ang amon nga balay. Kuya, maski sa sudan lang kisa o sa pagdiga mo, mainaway pagani mo. Kisa,
wala na yapon-yapon na. Kay wala na dayon ina sa pakanay. Ambot, pero daw kuring kami kagido sa subong. Kuya Bibo, umpisa sang nag-upod na kami nga duha, sa isa ka balay waay kami sang kalinungan. Hindi man kami amo sinasang naganubyahanay pa lang kami. Malambing man siya gani nga klase sang lalaki. Kag ako man, sweet man ako sa iya sadto. Pero amo nagali Kuya Bibo no, makilala mo tuod ang tao sang lubos kung magaupod na kamo sa isa kapanimalay. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa atin sa nga Heart Stories subong nga adlaw kag balikan ta ang kasugpon sa istorya ni Tess, mga ka-winner. Sa pagpadayon ko sa pagbasa, kuya ang laom ko gid maklik kami nga duha. Gali kay duwaay kami kalinungan perme sang nag-upod na kami bilang mag-asawa. Akoon ko Kuya Bibo no, may pagka matinalakon ako ya kag palakumod nga klase sang babae. Pero siya, imbis na magpaayon kag magintindi man kun tani, amo man iya nga patol. Maski gani waay nakisabugat nga rason, maaway lang kami nga duha. Kay daw mainit kagid sa iya Kuya Bibo. Si Eric Kuya Bibo sa hardware ina siya kuya nagatrabaho. Kisa naga sa sideline man pang construction. Kung ano lang nga pwede mapagkitaan. Ako naman niya may gamay nga tiyangge. Kagamo na ang akon nga nakalingawan sa adlaw-adlaw nga tanan. Kaginakuhaan man namon sang kung ano man yung mga panginanglanon namon. Kuya Bibo, kahuluya pero isugid ko ini sa imo. Hoy pa ko gani kabasa sini nga part pero nakayuhom na ako mga ka-winner. Pero masubo no? Isa sad to ka best kuya, nagpuli siya nga mga tagpalanyaga. Kagakuon ko may sala ako. Kay nalipat ako magtigaang temprano. Abaw kuya, wala ya bala ginhaboy ang kaldero namon sa kalsada kang naglinagapok gid. Kay nangakig siya. Kay wala kami kanon. Kahuluya sang ginobra niya kuya. Hala, nagyaw-yawanay naman kami. Ako, way naman kapugong Kay do kabastos gid nga klase sang lalaki. Nga hinaboy niya gid iyaya ang kaldero sa kalsada. Kag ako ang nahuya sa ginhimo niya Kuya Bibo. Nagpakadlaw-kadlaw siya sa mga kaingod balay namon. Hasta nga nagapinamuyayaw na siya kag ako naman hindi man mahimo maghipos na lang. Kay pwede niya man lang ako tani akigan sa isip-isip ko. Tinga nga mahaboy gid siya sang kaldero sa dalan. Huay kami bugnuhanay Kuya Bibo mga isa kasi managid. Ako sa tiyanggi nagtulog. Siya sa balay. Nagkanya-kanya kami hasta nga nagpangayo man siya sang pasensya. Gani, naging okay man kami. Amo na kami permi Kuya Bibo. Away bati. Pero laban gid ang inaway sa tuod-tuod lang. Isa pagid ka best kuya. Ginhanaan niya ako nga tampaon. Kay sinabat ko siya sang ginsing alan niya ako. Nga ano kuno ang ginubra ko lang bilog nga adlaw kag ginpangitaan niya ako sang kwarta nga ginhatag niya. Nga kuno, kadasig lang wala na haw.
Inano ko kuno ang iya nga kwarta. Sabat ko siya nga, syempre, ginkompra sa sulod sa Tiangge. Kagin bakal man sa mga kinahanglanon namon sang santo nga tion. Baw, jutayan niya lang ako tampaon pero kapugong pa siya. Gani, wala na bago sa amon Away naman, kay ginapangitaan niya gid ako. Dawa ay nakamiyas ang kalinungan nga duha. Amo na lang na permi, Kuya Bibo. Daw nadula na ya amon nga maayo nga pagtamdanay. Sa tuod daw hinulsulan ko ang sinudlan ko nga pangabuhi upod sa iya. Hindi kami magsantuanay gid nga duha, Kuya Bibo. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back sa ating Heart Stories. Kapagyaman si Kuya Bibo kag ara na to may naglinupad na nga kaldero, ka-winner, no? This time, padayunon ta sa pagbasa sang sulat ni Tess sang 3rd District. Sa akon nga pagpadayon, ka-winner, hambal niya diri Kuya Bibo. Sa matud lang, gatinguha man ako nga mag-adjust sa iya. Kay siguro, tungod nga bago lang kami halos nobyahanay, nagpakasal na kami kag nag-upod. Ano pa? Hindi namon lubos kabisado ang batasan sang tagsa-tagsa. Ugaling daw ay man siya abi naga-untat pakig-away kag patol sa akon. Ang pinakadako nga problema ko sa iya, kuya, kay sa subong, daw nagagwa naman ang batasan niya nga hindi mayad. Nagauli na siya hubog kag daw manakit siya kun hindi ako maguntat sang baba ko sang wakal sa iya. Kapilayan na inahinimo nga daw hana nga patupan ako pero nagapugong pa siya, kuya. Galing, amo na ang ginakahadlo ko basi maabot sa point nga sakiton niya ako. Kuya Bibo, wala man ako sang liwan niya gusto kundi nga mag-adjust man siya sa pagpangabuhi namon. Kay di ba laging pili namon nga mag-upod, gani dapat mag-adjust man siya. Hindi nga ako lang. Inabala nga, hindi na lang siya ang gapangabuhi kag updanay na kami. Gani, intindihon naman kisa nga ang mga opinyon ko kag hindi nga paisuganay na lang kami perme. Ako kung ako man lang sala gahipos na malanggani ako, pero siya ya ang babaya daw hindi mabatas ka isa. Ambot nga siya pa ang ginpili ko nga pakisamahan, kuya. Ginapalangga ko man siya kag siya man sa akon. Kag daw kaayo man lang sang amon nga pag-umpisa, pero nga nabudlayan kami nga maghangpanay sa subong. Hindi ko ya kasaho nga dumaron niya lang. Kag wala na sang karapatan nga magrason pa. Hindi ko na ya kapasugot lang, Kuya Bibo. Kung tawhay ang pensar niya kag akon, okay man kami. Kaso, hindi gid maglawig. Maaway gid kami maski sa magagmay lang nga rason. Gina-big deal niya gid. O basi, ako man, kuya. Pero ambot, feel ko gid nga hindi ako permi ang nagaumpisa sang gamo. Ambot daw natakaan na gani ako, kag maski bago pa lang kami na nag-umpisa, problemado ako sa iya kag daw nagahinulsol sa desisyon ko nga makig-upod sa iya.
Sa subong kuya ang naawayan namon sinila nga New Year kay gusto niya nga mag New Year sa ila sa Gimaras. Pero hindi ako. Hasta subong ho, wala siya naguli diri sa balay. Pero gasabat man siya sa mga chat ko kag hindi lang siya kuno anay magpauli kay gusto niya nga magpakalino. Kanami sa iya, mapakalinong lang siya. Nagsinultiro siya tuya. Ako di, gapaabot man tani nga makaistorya kami. Kag mag-ayuhay. Isa pa bago lang nag-umpisa ang tuig, hindi niya man nami ang amon nga pag-umpisa nga duwa. Daw kulang sa paghangup bala, ano gusto niya? Amo na dapat niya tumanon. Kabalad trip Kuya Bibo kay wala siya permi desisyon nga mag-ayuhay kami. Mangakig lang kung remind mo permi kung ano ang plano niya sa amon nga pagpangabuhi. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, balik diri sa ating sininga Heart Stories kag kaupad si Kuya Bibo. Balikan ta ang kasugpon sa istorya ni Tess. Grabe no, ang mga nagakalatabo sa kabuhi sa nga itong sininga letter sender sa panugod pa lang sang ilang pagpakasal. Kagyari na ang kasugpon kagulihi nga bahin sa sulat niya. Nagasiling Kuya Bibo sa subong bala, daw hinulsol kaginabasol ko ang kaugalingon ko nga nagpadali-dali ako sa amon ginsudlan kag nangin desisyon. Galao man ako nga gapalanggaanay kami tani, may kalinungan tani ang amon nga pag-upod. Paano ko na siya pakibagayan man? Kay daw puwerte gidya katigaas ang ulo kag tagipusoon niya. Kapin pang baba niya Kuya Bibo, tama ka sa rakit kung makabuhi sa mga tinaga. Nagalalain ako ya taga-away namon kay daw kasaw agid maghulag halos adlaw-adlaw. Nga may kalain kasang buot. Ano problema kuya haw? Ako? Pero ang malain sa iya, kay waay man siya may ginahimo nga mastoryahan ang mga gusot namon nga duha. Ako gusto ko man panindugan ining pag-asawahay namon. Tani siya man. Pero ano maayo ko nga himuon kung amo na siya mamensar Kuya Bibo. Nga daw siya lang permi ang insakto. Budlay gid siya mag-deal sa iya kuya. Daw maubusan kagid sang pasensya. Ano ni man, paano kay budlay naman ini magwa sa amon nga relasyon. Kay kasado na kami, civil. O basi, sa akon may problema man Kuya Bibo. Nga waay ko lang makita, ano ang dapat kong himuon? Ano dapat namon obrahon? Nga mapaintindi ko sa iya kuya para sa kalinungan sang amon nga pag-upod nga duha. Hindi amo ini ang pagkilala ko sa iya sa tuod lang. Gulpi lang nga naglain ang sitwasyon sang pagtamdanay namon sang nag-upod na kami. Natingala ako nga hindi kami maghangpanay sa maski kasimple lang nga bagay. Way ako nagaplano nga makigbulag Kuya Bibo kag siya man nabatyagan ko man ina. Pero nga hindi kami maghangpanay kag kapangabuhi sang masulhay lang. Ano ang nagakadapat namon nga obrahon Kuya Bibo? Sa diin ang problema. Kabay nga matagaan mo man kami sang advice. Madamo gid nga salamat kagabay mabasahan mo man ang akon nga sulat. Ang tagpadala Tess sang 3rd District.
You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa aton programa Heart Stories. Kaupad nga ba si Kuya Bibo sa Win Radio 107.9. Masubo nga masadya no ang istorya ni Tess nga ginpadala sa aton. Pero bago ang akon nga thoughts on the matter, ang matugdad ta nga ginapangayo man ni Tess no sa iya sining problema kay Eric o problema nila nga duwa. Gina-invite naman kamo ka-winner basi kamo mayara man sa mga heart stories nga gusto'y palabot diri sa aton nga programa or gusto man i-share no kag ini nga mga istorya ang gusto nyo man makahatag sa inspirasyon kag leksyon sa iban pagid naton nga mga tagpalamati nga may kaangay man nga mga istorya sa inyo. Pwede gid i-email nyo ina sa aton nga email for heart stories sa dearheart1079@gmail.com o pwede man i-send pagi sa Facebook page ni Bibo sa Messenger. I-message nyo lang sa Bibo Guapito, BIBOGUAPITO. Ang may kasugpo na siya nga Win Radio Iloilo. Amo na nga kon nga official Facebook page. So ari na ang aton sini nga matugda no ang akon nga thoughts on the matter sa problema ni Tess. Tess, I hope nagapamati ikaw subong. Tess, una salamat gid sa pagsalig sa imong nga heart stories diri sa aton nga programa. Apisar may naglinupad nga kaldero. Natural man lang ina iban gani napakdulan pa sa mga labador no. Kay tiyang pag-asawahay hindi man lang niya puro sa kalipay. Kag sa pagpanugod, ara ginadayang problema kay tikon sa mga saot pa bala. Ginakuha nyo pa ya pareho ang tempo. Dapat pareho tikang nyo nga duha, pareho tuo. No? Kay kung wala iya, tuo imo, ay masinampukanay ka muna. Pero well, mahambal ko is tanan nga mga hindi paghangpanay, nagapati ako ya personalino. Nga madala ina sa mahinahon nga pag-istoryahanay. Sa inyo sitwasyon daw kadasigid man sang tanan, insakto ka sa paghambal nga wala nyo pagid makilala siguro sang lubos ang pagkatawo sang tagsa-tagsa sa inyo. Imagine ang balmo kina do instant coffee lang ang tanan sa inyo, pagbubo ininit kape na. O tiyan mo man ang inyong relasyon. Pila ka bulan nagnubyahanay, wala ganin na lawidan tinuig, nag-live-in kang nagpakasal. So sa tiyon nga nag-upod ka mo bilang mag-asawa, hindi bot hambalon nga maayo na ang tanan sa inyo. Panindugan nyo ang ginsudlan nyo Tess kag Eric. Ang ginpili nyo nga mga buhi upod ang isa kag isa. Siyempre amo nang ginpili ninyo. So bot hambalon, batunon nyo ang kakulangan o flaws sang isa kag isa. Respetuhon nyo ang isa kag isa. Kag dapat, remind nyo permi ang kaugalingon nyo nga nagpalanggaanay ka mo. Kag nga aging pangasawa mo siya, nga aging pamana mo siya. No? Kag amoy na ang rason nga gusto nyo nga mag-upod, hindi bala? Natural gini na nga ti may away-away. Pero hindi lang maglala. Kag hindi lang mag-abot sa sakitanay na. Kag pag-abusar sang panakit na maski isa sa inyo kay hindi na inaiya husto nga relasyon. Kung may mga problema, patawhayin nyo. Abi tilawin nyo istorya sang mahinay, inang wala sing alanay. Dalay na sang pag-updanay nyo nga dapat nagaistorya kamo masami. Kay hindi na lang kaugalingon nyo ang intindihon nyo, dapat ang kagustuhan ninyo nga duha. No, gusto ninyo nga duha. Nagamit ka mo halfway o amo na bla, taga-desisyon ninyo o dapat inang kagustuhan nyo gid nga duha.
Sa subong ara kamo sa stage nga nagapangapa pa sang tagsa-tagsa kabatasan ninyo. And well, kinanglan nyo pareho mag-adjust. Hindi lang siya kundi ikaw man. Hibalua bilang asawa ano ang mga naindian niya. Kag siya man, tagait tsansa kag respetoha. Ano man ang mga naindian niya kag kung pwede, maistoryahan ninyo perme kag masettle sang mahinay. Ang pag-upod sang asawa kag pagtukod sang pamilya, it will not always be bed of roses. May mga rough touches gid inaiya. Ang bot silingon, ang bot kahambalon is hindi na perme sa kalipayan lang. May mga problema kag mga pagtilaw gid ina nga magahangkat sa inyo or sa aton sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Hindi lang ina sa inyo nagakatabo nga mag-asawa. Maski sa akon man, sa iba nga tawo. Sa iba naton yung mga tagpalamati. Sa inyo nga pagupod pero sa masami ang solusyon is ang inyo nga respeto kag pagpalangga sa isa kag isa. Hangpa ang isa kag isa. Batunon ang kakulangan kag tinguhai nga mapaintindi ang tagsa-tagsa. Kay hindi manami nga mga pamatasan nga hindi na nagustuhan sa aton partners. Ang mga linupad niya sang kaldero, hindi na inaya matabo liwat kun may paghirupay na kamo. Storyahan ng mga bagay-bagay kag respetohon ang tagsa-tagsa. Sa katapusan, balikin nyo ang rason. Remind nyo ang kaugalingon nyo, Tess, kag Eric. Ano rason nyo nga nagsulod kamo dira? Because gusto nyo magtukod sang pamilya, hindi bala? Because nagapalanggaanay kamo. Kag gusto nyo nga magpangabuhi, upod ang isa kag isa. Well, siguro sa katapusan, ang mahambal ko is that duhagid ka mo ang mag-effort sini. Hindi pwede nga gusto mo lang o gusto niya lang ang matuman. Life is easy kung nagahang panay ka mo kag nagarespetuhanay ka mo. Sa katapusan, hindi pagsuko, tuba nga, Tess. Bato, Iloilo, hambal naton gani, di ba? Ang battle cry sa mga Ilonggo. Amo man na sa pangabuhi, bato lang. Haksa ang responsibilidad nga ginsudlan ninyo. Kag buligay kamo. Kay eventually, makuha nyo gid ang tsakto nga timpla sang matamis nga kape, matamis nga pagpangabuhi bilang mag-asawa. God bless your marriage life, kagabay nga masettle nyo ang gusot kag hindi pagintindihanay nga nagapatunga sa inyo. Live a happy life, Tess and Eric, and God bless you both. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.